Sobra naman 150 ka mga Iloilo City Traffic and Transportation Management Office personnel kag 60 ka mga Public Order and Safety Management Office personnel ang ginpang deploy subong para sa kapistahan sa Jaro. Sa interview sang Bomba Radio kay retired Police Colonel Oldarico Garbanzos, head sa nasambit nga mga opisina, iya ginpahayag ang nasambit nga numero sa idalom sa nga mga talatapan ginabugusan sa mga clearing team, tricycle regulation team, agud ma-regulate ang mga kolorom nga tricycle kay mga traffic enforcer agud nga mapabilin nga matawhay ang trapiko sa nasambit nga lugar. Sunod naman kay Mr. Cyril Octavio, ang Chief Operations Officer sang POSMO, 60 ka mga tawo nga ginabugusan sang Anti-Criminality Group, Anti-Street Crimes, mga Green Guard kag Rapid Response Unit ang ginpadala. Dugang dari mayaraman sang deployment ang Philippine National Police para nga makapatunga o kung makaresponde pananglitan may mga insidente kag kinagamo sa mga kahiwatan.